Nagumpisa na ang klase. Apisar sa pagpanghangkat tugas ang pandemya, madamo sa gihapon ang nagaymakas. Agod makapadayon sa pagtuon. Si Ashley Lisa nakatutok. Sa pag-umpisang klase, nag-umpisa man ang mga pagpanghangkat sa mga estudyante, manududlo pati na mga ginikanan. Apang talalupang doon ang determinasyon sang iban nga sa pihak sang pagpanghangkat dala sang pandemya, buhi sa gihapon ang handom nga makaeskwela. Diri sa Oton Central Elementary School, amon na abdan ang 28 anyos nga si Jefferson nga nagpa-enroll sa Alternative Learning System o CONALS. Pagbaligya sang isda ang iya palang habuyan, paagi sa pagtuon, nakitaan sini nga mas malayo pa ang iya madangatan. Nung yung pigado man, yara man kan, yara man nami, yara man nga kan. May asawa kag duwa ini ka mga kabataan. Sa pihak sini, luyag ni Jefferson nga magpadayon sa pag-eskwela kag makagraduar. Go lang amo lang. Sa continue sa mga buhay lang, amo lang. Hope nanti makatapos sa eskwela. Para sa akong kabataan, sa akong pamilya. Kay opportunity ni sa ila kay may mga edad na, so doon huya na sila magbalik sa formal school. So that's the reason why nga nagbalik sila sa eskwela through ALS. Maid-id naman nga ginatudloan ni Stephanie ang iya bata nga si Leonard, grade 1 student. Kabudlay ma'am kay syempre kinahanglan mo pa mangita financial, tapos kung busy ka na sa diri ka negosyo man ko para lang maka-income man bala ba kahit papaano, tapos tutukan mo pa siya. Sa pihak sini, nahang pa ni Stephanie ang importansya sang edukasyon para sa iya bata. Importante gid ma'am kay syempre ang bata bala kapin pa amo pa ni nga edadon kinahanglan gid nila ang edukasyon kay dira nila bala mainhan sang isip nila kag madala na nila pagdako mo. Madamo man sang pagpanghangkat sa new normal sa edukasyon. Apang madamo sa gihapon ang nagahimakas nga makatapos para malabot ang handom. Upod ka Romel Porquilla, Ashley Liza, 1 Western Visayas.